Kamusta naman mga pinalanggan na ito ng mga tagpalamati? Kag syempre welcome sa Martes nga edisyon sa This Is My Life. Mayo 24 na tuig 2022. Madali na lang, pila na gid lang kaadlong nabilin, magatakop na ang bulan sang Mayo kag magasulod na ang bulan sang Hunyo. Puwerti ka dasig sang aton mga inadlaw kay ti dasig man ang oras maglibo Tita Wilma mo na. Anyway, inyo kubus nga lagad si Tita Wilma sugaton pod ninyo tub tek na stress sa aton man paglingaw sa inyo pagi sa sininga programa This Is My Life. Ti kamusta ka mo dira kay kabalugid ko nga paghalin ko kay ina tama gid ka pa ang sang aton sini nga temperatura ang aton panahon. Mapaang ginman titawe, di bala? Mapaang tungod nga ay kay ang ang mga galom nga nagapulon-pulon sa kahawaan amo na naman inang nagtuga iya sang kapaang sang aton sa nipalibot. Amo na siling neton bala ha. Kinahanglan magpulo pa bugnaw kamo dira inom dugay-dugay tubig ha. Dugay-dugay tubig pa ano gani inyo nga mga ang inyo sining pulso, no? Ang inyo sinipulso ay kinahanglan nagakondisyon kung may ara ka mo da tubig na bisan bottled water lang di butan nyo di or sibin nga basa no diri sa inyo pulso kag syempre sa inyo sa mga hypertensive na sa mga high blood don bala pwede ban diri sa inyo nga tangkugo if not diri sa inyo alimpoduhan. Paniyaga tapos na ano ang sudan nila wala nag-enjoy kamo sa pagpaniyaga o kung nagulo ugtas kamo sa inyo dira upod sa inyo puluyan. Mga kabataan nga ara pala dira iya sa aton puluyan abi pagkooperar kag magbulig-bulig man para bala nga nami lang si lola da hindi magugtas si tita or si tito kung sino man ang nagaatipan sa inyo. Mga anak ibutang sa lugar. Inang mga ginauyatan ninyo, mga gadgets ninyo, kung magkaon, tiyon sang pagkaon, kinahanglan gin magkaon. Pagkatapos balikan naman, apaamo ka na bala. Anyway, sa itong dara mga kauturan na iyang abaw, nagatuluting abna. Kag daw nagapatuyo na tungod na busog kami ara, yung mga palangga na itong nga kon, mabusog kaluya na pagkatapos ay daw kay nami na ipiyong ang imo mga mata. Ay pong kuan ay tadlong lakat-lakat anay pagkadto pagari patunaw-tunaw anay antes mag hilay-hilay. Sa paghilay-hilay, okay lang, pero syempre, ang iyang palamatin ay nagaupod kay Tita Wilma sa ila mga radyo. 684 kHz kita nga updanay sa inyo mga radyo. Kag syempre, ang iba na iton man nga mga palangga nga mga tagpalamati ara lang sa iton sa ni FB Live via Facebook page sang Action Radio Bacolod. Ti updanay, tubtubtak na alas tres kita iya, nga magalingaw sa inyo sa siniman nga hapon. Kag magluwas pagid sina Tita Wilma, bantayan man ang kung ano ang aton sinibadulong sa inyo nga mga updates, then ang sulat man nga aton mabasahan sa siniman nga hapon baw sa mga anak nga mga ma-in love early nga especially kung nagaila eskwela pa ang aton letter sender ara dirang iya sini problema so hibaluon nato ng kaundan sa iya sinisulat sa siniman nga hapon kag hatagan man naton mga ginikanan mga concern bisan hindi pa ginikanan ko naka-intindi sa sitwasyon kag may maayo nga suwestyon sa aton sender sa sini nga hapon feel free sa pag type dire sa aton text hotline 091 0963 nagbalik ko sa daan aton nga text hotline na dumduman ko bimo sa aton text hotline 0963-757-0874 again 0963-757-0874 kag sa mga naka-online naman ara aton dira aton chat room pwede gid kamo dira man maka-comment maka-send man sang inyo sini mga greetings pwede gid kag inyo man mga reactions karon pwede man nga malike kag ma-share ang programa This Is My Life kag iban pagin nga mga public affairs program sang Action Radio Bacolod.
Kag inyo man dira makitaan ang mga dalagko neton nga mga balita nga matipon sa amon sa news center, mga breaking news, flash reports, mga developing stories na ara lang gid dira. Pwede taman ina ma-like kag ma-share ang mga matahom neton nga drama na pwede ni man mabatian online pa mo. Okay, alaw na 41 Action Radio Philippine Standard Time. Anong nakakuha sang atensyon ni Tita Wilma karon nga hapon man? Since kahapon, karon nga adlaw man. Since kahapon, amo na ya Tita Wilma. Since kahapon nga aton man natandog ang padayon ng kampanya sa pagpabakuna na ari kay nadumduman nyo to before na atong bilang silingan no booster shot card, no entry pag-abot sa bulan sang Hunyo. Abaw. Tinag-react dira iya ang ang Presidential Advisor for Entrepreneurship nga si Joey Concepcion. Siling niya hands up ko na. Hands up na siya na sa ginaduso niya nga ipatuman sang gobyerno sa Hunyo ining no booster shot card, no entry sa mga magasulod sa mga enclosed establishment na may sirado bala nga pwede ka makasulod mga aircon para sa mga dalagko nga mall. Pangontra no sa ila nga himuon na nila ina kontra baytok sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ang hambal ni Concepcion siling damo gid yang hindi magpasugot na damo gidya ang hindi magpasugot nga himuon nga mandatory na himuon nga mandatory ang pagpakita sang booster shot card kay jutay gid lang ang nagpa-in-check na para booster shot kag mabuhinan ang magasulod sa mga establishment in case gid man nga ipatuman inaote maano kamo daabi na di bala pero ginapahinumduman ni Concepcion nga sa tuod lang naghaganhagan or nagbuhin na ang kaepektibo sang primary vaccines base man suno sa isa iya mismo nga nangin eksperyensya. Matapos nga nagkuha siya or let's say yes nagtest siya na antibody test siling niya sa una nga mga bakuna, syempre halos 80% na ang nagkuha sa mga primary vaccines. Pero feeling ko, hambal niya Concepcion, medyo nagwi-wane na gid ko no sa iyo. But silingon bala, nagnubo, amat-hamat, naghagan-hagan. Niya kay siya mismo, nagpa-antibody test. Kag pagkatapos siling niya sang iya first booster shots, kadako sang ginubo after 6 months. So, siling niya husto inang ginahambal nila. Nga after your booster shot, you ideally take between 4 months. Mga 4 months pa na. Bisan nga nangin overconfident, nasuno sa iyang mga Filipino kay tituod gid man iban din na magpa-booster tungod nagasaling na gid sila nga naghuyang na gid ang epekto sang COVID-19 sa karon nya without knowing makaalarma sa gihapon ang posible nga pagsaka sang kaso sining COVID-19 amo nang ilag subong ginahalong-halungan na okay lang na siya na tikinanglan gid man neton nga maghalong-halong pero amo na sa nasiling na naton wala sang malain sa nagahalong ginaproteksyonan lang ang aton kaugalingon kag ang aton pamilya kag ang aton mga kauturan nga ara sa aton sinipalibot di bala gid kag magluwas pagid sina Tita Wilma nakakuha pagid sang atensyon sa akon no ining natungod actually may ara nga kung nakakuha ka na imo birth certificate, imo marriage certificate, na mga mo na bala marriage certificate, mga death certificate. Kung kisa mangita pagid sila bag-o, pagid di bala mabisa na mangita pagid sila bag-o. Pero ang nami kay ara gin-approve na sa third and final reading sa Senado. Ang ginaduso nga naghatag iya sang permanent validity sa birth
death kag marriage certificates kay ti sa tuod lid lang, no? In reality kung lang tawong neton bala, ano pagid may pagbag-o pagid na how na. Sa boto nga yes 21 kag wala sa may nagkontra ginaprubahan ng Senate Bill 2450 o kun ang permanent permanent validity of the certificates of live birth, death, and Marriage Act nga gin-author ina na Senator Ramon Bong Revilla Jr. Ti sa idalo man sang amo iyang bill na ang amo nga mga certificate nga gin-issue ginpirmahan, certified ukon authenticated sang PSA, ukon Philippine Statistics Authority, amuman sang NSO, no? National Statistics Office, local civil registries, makaangko na sang permanent validity, bisan ano nga petsa pa ina gin-issue or ano pa na nga tuig nila gin-issue. Kinanglan gid kilalahon ina kag batunon sa tanan nga mga government, ukon private transactions, ukon mga serbisyo nga nagakinahanglan sina bilang pagkilala kag legal status ang isa iya ka individual. Tigi ara man nakasaad man sa amo nga hagna nga kinahanglan ang amo nga mga dokumento dapat intact. Intact, mabasahan kag klaro ang kaundan sang authenticity kag security measures sina na kag ara man nakasaad dira ang permanent validity for certificate of marriage ang applicable lang inaya kun ang kasal wala pa na annulled o kun wala pa na deklarar nga void abi no inisyo nga gintala na sa idalom sa Family Code of the Philippines o kung ano man nga mandatory law angot sa kasal. Tigi na dumili man sa idalom sa amo nga bill sa tanan nga government offices, private companies, schools kag non-government entities sa pag-require no sa pag-re-require sang bag-o nga issue sang birth, death kag marriage certificates para sa pagpakig transaction sa ila sini. Ay di ho, kagasto. Tagpila na gani so bang magkuha? 150 no 155 pesos I think nan ati amakon mo na kung kinahanglan sa amo ni kinahanglan bag-o magawad kagid kadto ka naman sa NSA sa National Statistics Office di ba ay oo magkapoy sa bulsa mayo lang kon permi may ginakuot kitahan na kag mayo lang kon ara lang bala usual no nga kinahanglan naton man kun wala gani oo kag wala ikaw iya sang inugawad ti mo na ino kumod lang ta sina oo anyway okay lang ana kag sangton man mga drivers ti do nami man ang balita pero nagapanghayay sa gihapon although nga may rollback mahal gihapon na ay oo na. Ay launa 49 Action Radio Philippine Standard Time. Hindi taman pagkalipatan ang aton ikaayong lawas. Kay ang aton Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami tinagaman nga amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-saglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Okay. Ayan, hello, Anay. Sa itong dira mga kauturan, ay wala may na siya, na. Sa itong dira mga kauturan nga nag-upod, nag-upod online, mayong hapon lang dira sa inyo. Ayan, hello. Namulbusaw. At Kim Merriman mayong hapon. Kay Sir Mileli Uligo, Sir, thanks for the heart. Na love you all daw, hambal ni Sir Mileli. Good noon, happy Tuesday, Ma'am Wilma. Mga pita sa MM's Bunny Cafe sa highway sa Tangob. Sir, thank you so much. Enjoy your coffee. Yes, Ma'am Ana Sinoro, ara man siya. Wow, nagaulan naman dira sa La Carlota. Gaulan to kung hambal ni Ma'am Ana Sinoro. Mayong hapon, Ma'am. Tamyaw lang, please, Ma'am Vanessa Stark kag document mayo. Jinky Dialegdon Noel Amar kag Alex Montesa. Greetings coming from Sir Mileli Oligo. Thank you, good sir. Felipe na Piesa Jr. Good afternoon, Tito Wilma. Tito Wilma. Good afternoon, Tito Wilma. God bless your program. Sir Felipe, salamat, Gid. Bibi Gregorio Yulo, good afternoon, Tito. Sa imo man, ma'am. Tita Wilma, finally I caught you live. Pa-shout out, Tita Wilma, sa mother ko dira sa Buena Park Subdivision, La Castillana, kay Mama Maria Fepresquito. Nga permigin, nagapamati every afternoon sa imo program. Upod sa iya mga apoda sa may balay. Take care, Tita Weng. And God bless sa imo program always. Thanks, Gid Jade Presquito Duyo. Good afternoon. Halong kagupdan sang pagpangamuyo. Nga kabay back to normal na ta. Nagbuligay na ta. Hindi lang hala pa sa why observe health protocol. Gid. Yes, Mama Ana Sinoro. Tawe, good PM. Silinya tawe, good PM. Present naman kami diri now sa Mycelin Homes. Ari, day, Thelma Guico, Lydia Bibing, Jennifer, kag Mercedes Lombard. Maukod mo nga tagpalamati Tita West. Stay healthy always and may God
bless you and your family. Likewise, Ma'am Virgie, sa inyo mga tanan. Yes, good afternoon, Tito We. Keep safe, everyone. God bless. Yes, Sir Lester Ray Benitez, good afternoon. Thanks for sending us 100 stars. Wow, thank you so much. Look younger, Tito We. Babo. Thank you, Gid Buyag. Buyag pa mo ka na. Sinoro kag Pilar family ga monitor gid tudo Olandi sa La Carlota diri sa amon daw matupa siya. That's why nga mapaang ang dalagan sa ngaton panahon. Okay, relax lang anay ha. Mabalik na si Tita Wilma adugay-dugay naman sa pagbasa sang aton sulat. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga tinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gid kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, Time, dali. FDH, UHSRR permit numbers. Text hotline. Good PM, Tita We. Greet ko lang gali. Family Samsona Flores. Family sa Barangay Manghanoy. Ray Flores ni okay, Ray Flores, good afternoon. 4412, may damogin nga salamat. Tita We, mayong hapon si Charlotte ni Gali, tita, nga always naga-monitor sa inyo sa Action Radio. God bless sa inyo tanan-tanan, Tita We. Salamat gid 8535. Mayong hapon, Tita We, Liog Tamyaw, Family Patrimonio, si Kisha ni Gali sang Sitio Minuro, Barangay Magalion, Cadre.
Salamat gid. 22 ano to 22:30? Yes, 22:30. Salamat man. Mayong hapon tawe paliog lang tamyaw sang happy birthday kay Raymond Galabasa subong gid nga adlaw. Kay may damo pa nga birthday nga mag-aabot sa imo. Si Annie Gali sang Barangay Tinungan, Isabela. Raymond Galabasa, happy birthday. Halin ina kay Ana sang Tinungan, Isabela. 6841. Salamat gid. Okay, nag-greet man da sa gilungan sila ni Mama kag Papa. Ma, kag Papa, paghalong kamo dira sa matag adlaw. V. Mar Inisang La Carlota, 1780. Okay, enough lang na anay. Okay, kay ano pa da gali, kay Nunoy, no, kay Denzel de la Peña sa Bugus nga Pamilya, mayong hapon sa inyo, no, kay Arnal Beniga sa manamit nga ice cream. Thank you, good sir. Okay, let's 2:11 na. Stand by kay mabasa kita sang sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang atong letter sender karon estudyante ini, no? Estudyante. Ang problema na tungod sa ila na abdan nga duwa sa ang iya sini boyfriend, na may matugda kita karon. Kung may matugda kita kag ma-share piece of advice sa itong letter sender, feel free lang ara nga atong chat room sa nagaupod sa Facebook Live kag ara man nga atong sini nga hotline, no? Ang atong sini text hotline sa 0963-757-0874. Ang sulat ginpadala ni Inday Dayan kag ini ang nagasiling. Dear Tita Wilma, kumusta? Kabay nga okay ka lang. Kag okay man ang tanan nga listeners sang Action Radio Bacolod. Especially sa akon. Dear Mama kag Papa. Tita, just call me Dayan, 25 years old. Kag estudyante ako, galing nag-untat. May ambisyon ako, Tita Wilma. Gusto ko giyad nga matapos ko ang akon kurso nga nursing. Nasuportahan man ako sa akon mga parents, especially sa akon mga needs kag sa akon pag-eskwela, bisan hindi kami kwartahan. Amo na katutom sa akon mga parents. First year pa lang ako sa kurso nga ini, sang may nakilala ako nga guy. Tawgaling siya kay Nandi. Nagakuha siya medicine sa pareho man nga university nga gina-eskwelahan ko. Sorry, Ged. Tita, nagpangaluyag siya sa akon. Kag nangin, kami nga duha. Pero galing tama sa iya ka week, kag napilitan kami nga mag-upod nga duha sang nagbusong na ako. Reaction sang amon teg sa ka-parents, akig sila tanan sa natabo. Nagpakasal pagid kami nga duha, sikreto sa judge. Nag-updanay kami kag si Nandi
nag-obra bilang clerk sa isa ka company. Nagbata ko sang amon baby. Kag didto, nag-umpisa nga na-feel namon ang kabudlay. Tita pareho nga naguba ang matahom namon nga ambisyon ni Nandi. Subong may offer ang amon tag sa ka-parents. Hambal sang akon mama kag papa nga mag-separate kami anay nga duha para mapadayo namon ang amon pag-eskwela. Amo man to paghambal ni Nandi sa akon nga same man ang offer sang iya ginikanan. Pero naglalisay kami kon kay sino makadto ang amon baby nga magga 1-year-old pa lang. Tita, ano ang ma-advise mo man daw kagamo subong sang amon sitwasyon? Kay gusto ni Nandi sa ila. Ang gusto naman sang parents ko sa amon. Kay ako, ang mama. Nagsiling ko nga i-share ko bala kay Tita Wilma kay gusto ko gid nga mamati sang different reactions kag advices sa mga listeners. Salamat gid ta sa pagbasa. Dayan, not my real name. Amo ni mga kabagtaan subong, no? She is only 25 years old, pero inday Dayan, una-una salamat gid sa pagpadala mo diri sang imo sinisulan. Damo sang mga kabataan, mga ka-age ninyo, na ka-age ninyo nga duwa sang imo sini bana nga si Nandi, mga hindi naman ni bago, no, ang mga sitwasyon sa aton mga kabataan, especially sa mga estudyante. Nga muna na bala ka hapos, no? Hapos lang niya para sa ila. Sorry ha, hindi lang maglain buot mo inday Dayan, no? Kay amugin man ang realidad mo, ang kamaturan nga nagakatabo sa karon sa palibot. Di gusto lang naton i-mention ina para nga ang iban mo lang naton nga mga kabataan, no, ma-realize man nila kag makapanumduman sila, especially kung may boyfriend, girlfriend sila. Kung ano mga maayo bala kag hindi maayo nga dapat himuon, hindi bala? Amo na masiling tabala tungod sang gugma kay ti kabalo kita kung daw ano ka mysterious sang love nga ginitawag. Kung kaysa hindi na kita makapanumdum kung bala husto nang ginahimo naton o kung hindi, nga dapat i-prioritize anang pag-eskwela, nga kung pwede pa man lang tapuso na ng pag-eskwela, pagkatapos amo ang pag-pursue isang relasyon, pero ti suno sa kay Inday Dayan, tama kahuyang sang iya sini nga, boyfriend nga ba na niya subong nga sinan. Ti since nga love man niya, wala man mapunggan, ato nalagyo sila nga duwa, upod sila, nagka-baby sila. Anay nga nagka-baby na, dira na sila naka-experiensya or nakabatyag sang kabudlay sang pagpangabuhi. And there you have it. Kabudlay tungod nga, paano makakita sa maayo nga trabaho? Gasugod pa lang kamo sa inyo sa inyong nga kurso, hindi man 4 years ang nursing, yes 4 years ang doctors kisa gadalag, ang medicine kung kisa galabot 5 to 6 years, di ba la? May ara pa na nga may mga board pa kamo, di ba la? Yes. Di may kabudlay mo nga dungano ninyo ina, masiling kamo nga mapabulig lang sa ginikanan nga sagudon anay si baby samtang kami nag-eskwela. Amo na mga marason sa mga kabataan, masiling man ang ginikanan nga okay, hindi namon pagpabayaan ang baby. Hindi namon pagpabayaan ang baby. Focus kamo sa tagsa-tagsa ninyo ka mga kurso. Focus kamo hasta matapos ninyo.
ina. Pero hindi ka mo mag-updanay, mas separate ka mo. Ga-react na ang kabataan, ay no, mabulig ka mo, may kondisyon. Of course, mga anak, may kondisyon. Kay nga, hamakon full support ka mo sang inyo tag sa kaginikanan. Karon kung madugangan si baby karon, matapos nyo pa ay hanang inyo tag sa kakurso, disiplina kag self-control malang ina mo, no? Ti karon kay naglalisay kundiin mo nagpasugot na si lalaki o nagpasugot naman ikaw. Karon ang ginikanan gusto dito man sa piyak ang bata. Okay na muwersa man si Nandi. Problema ina nga dako para sa imo. Hindi bala kay hindi ka man gusto nga maglain ang buot sang amay kaginikanan sini. Kag kung dito naman si baby, hindi ka man gusto nga maglain ang buot ni mama kag ni papa mo, right? Na? Pero kung lang taon na makon mo, day, ari lang butang sa pensar mo, kanami-nami sang offer sang tagsan ninyo kaginikanan sa inyo. Nami-nami sang ila offer. So, desisyon ninyo na istoryahin nyo blanay sang maayo ni Nandi, na? Istoryahin nyo sa maayo ni Nandi nga nami, ginman kung magkatapos ta. Magkapasar ta sa board pagkatapos ma-focus naman ta kay baby, di ba la? Makaobra kita kag tagaan naton full attention sa baby, tanan naton nga oras, tanan naton nga pag-care, love, mahitag na naton sa iya. Pero subong mag-focus kita, ara man si mama kag si papa mo, ara man si mama kag si papa ko, di ba? Ara ang right sang tagsa-tagsa. Matarong sang iloy, matarong sang amay. Pwede mahulam si baby, di ba? Galing kay ti kung gusto gidya nga sa imo, gusto yaman sa iya, ti budlay. Taga ilang matarong nga bisita hulamon si baby, di ba la? Mo lang na. Ay, ho. Bagay nga dapat mag-agree ang both parties. Ha? Ang tagsa-tag sa kapartido, dapat abi pungkuan ina kag istoryahan. Ambala si Nandi, dala si mama kag si papa mo, kaya dalon ko man si mama kag si papa ko. Na kita ay, or diri sa aton ginaistaran. Diri kita, ma-date kita diri nga anom. Kapito si baby. Sakto? Tatlo anom, yes. Upod si baby, pito na. So, dako na ang pamilya. Wala siyang bagay nga hindi marisolbar sa paagi sa pag-istoryahanay. Paagi sa magtaway nga pagsugilan nunay. Inday, dayan. Na dayan, right? Yes. Nami ginaiyaday nga matapos ninyo yung pag-eskwela, na? Para bala nga tapos ka mo eskwela, then board, pangita trabaho, planuhon ang tanan, kinanglan may mangin maayo nga pundasyon ang inyo balayon nga relasyon, pamilya, kag pagdako sini upod ang mangin duga nga bunga sang inyo paghigugmaanay. Di ba la mo na Ay, ho, din pa kamo kakita isang ginikanan nga amo sina iya, hindi lang niya amo sini kadako sang ila paghangop kag pagpalangga sa inyo, kundi amugid sina iya kadako sang ila nga paghangop sang inyo sitwasyon. Mabugat man sa balatyagon sang inyo tag sa kaginikanan, apang sa ngalan sang pagpalangga kag responsibilidad sang ginikanan, may ginhatag pa sa inyo nga second chance. So, hindi ninyo ina pagpabayan. Kinahanglan batuno ninyo sang hugot. Kag, of course, kinahanglan magkaptanay kamo sang hugot ni Nandi nga matapos ang tanan. Kay kabudlay kag ang kurso ninyo nga duwa hindi lahog-lahog. Magkuha ka nursing subong di lahog-lahog. Ang galastuhan, what more iya kung magkuha ikaw medicine. Especially nga mga first year pa lang kamo. Ay, Ginoo ko. Ay, mga anak, hindi gid pwede nga idungan mo nga nag-eskwela ikaw, magpadayon ng inyo pagtubo sa inyo pamilya, pwede man ina kung kaya sa mga powers ninyo, pero intyendihan nyo lang anay, kadasig lang magligad sang panahon. Tandaan ninyo ina. Madasig ang pagligad sang panahon, di lang mapaktan, makagraduate na kamo. Amo lang na balabutan nyo sa pensar nyo, kag yes, para tagaan kamo guidance ni Lord, magpangamuyo kamo updo ninyo
ang inyo baby sa inyo pagpangamuyo. Kag updon mo man ninyo nga duha ni Nandi ang inyo tag sa kaginikanan nga hindi man sila magugtas sa inyo. Kag hindi man kamo pagugtas. Kag mangin responsable kamo. Kay nga ginikanan na kamo. May baby na kamo. Pasalamat kamo nga ara sila na hindi pasalamat gid mapasalamat gid kamo sa mahal nga Dios sa ila pagbaton sa inyo sitwasyon kag sa paghatag sa inyo sang ikaduha nga kahigayunan lamang matapos sa inyo pagtuon kay nakita nila nga ginabudlayan kamo kag kamo mismo ang nagabatyag sina. Ay ho, kabay pa nga ang jutay nga di pag-intindihanay para iya sa tungod iya sa atipan sa baby, i-pray ta na nga matagaan ni na solusyon nga hindi mabudlayan ang tagsa-tagsa sa inyo, ha? Inday Dayan, okay, salamat gid. Kag sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati sa inyo man, kung naka-relate ka mo or may masuggest ka mo kay Inday Diyan, ara lang aton text hotline, ara man naton chat room, no? Pwede ka mo dira magka-send. Kag sa mga istorya man ninyo sa inyo kabuhi, no, natungod sa nagkatabo sa inyo kabuhi, ara man pwede ninyo mapadala diri sa This Is My Life, ma-share ninyo. Kay ina dako gid nga bulig sa iban man naton nga mga kauturan nga nagaupod sa kahapon sa programa This Is My Life na magkuhaan nila leksyon, magamit man nila pwede man sa ito na Facebook page ara dira Action Wilma Sugaton or sa ito na personal account na Wilma Antupina Sugaton. Pwede ninyo dira mapadala. Kay Dave Juanilio de la Cruz, maayong hapon, tamyaw ya ko no si Tatay Rudy kag si Nanay niya Marit. Diba? Ako gali si Bonbon ta, si Dave Juanilio de la Cruz. Kay Patricia Ann Kimson, yes, good afternoon ma'am. Sila nga Tita Wilma, gapamatik bala kami sa imo sa radio. Si Patricia Ann Kimson ta Wilma, pwede ka matamyaw mo mga taga diri lang ko sa Bacolod. Aba. Salamat kid Patricia Ann Kimson and good afternoon lang kid na sa pamilya Santillan Mandara. Salamat mayong hapon. Ara man gani si Don Bridge kag sa Cynthia Cox Silva. Salamat man kag mayong hapon. Rosemary Salazar, good afternoon. Okay, relax lang kay pagbalik ni Tita Wilma. Ara, basahon naton ang mga reactions kag suggestions ng aton man mga listeners pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Life Extension. Okay, katuan tayo na yung mga greetings. Tadi mga inyo, yung mga opinion, karon basahon lang na ni Tita We, ha? Okay, basahon tayo na on air. Halong kag-updan sang pagpangamuyo. Of course, yes. Okay, salamat gid. Lester Ray. Good PM. Hello, Tita We. Pa-shout out lang da sa mga upod ko asa. Mga BHW sa Poblacion Valladolid Gajuti da Subong. Sa center, si Cheryl Porcel de los Reyes, Karina Novero Murphy, Alcachupas. Happy listening, kag happy duty. Thanks to We and more power. Salamat, gid. Ako ni Helen, tawe, pwede man mag-greet ang amon agot happy birthday to Ramon Villar Galon. Enjoy your celebration with the Lord in heaven. We love you and miss you. Ay. Yes, ako ni Helen. Thank you, Ged. Kay Suyong Raymond de Lechina Sr. Hello, Ma'am. Yes, Sir Suyong Raymond. Thank you, Ged. And good afternoon. Aha. Janet Luplup Cabanes. Hello sa mga Loplup family sa Bacolod. Yes, alinin na kainday Janet Luplup Cabanes. Okay, Teresita Constantino Agra. Good afternoon. Okay. Ma'am Julie Militado Patrimonio. Yes. Good afternoon lang da. Ma'am, karon ko lang nabasahon imo greetings, ang imo opinion. Good afternoon, Tito Wilma. Ari naman kami ni Nanay Isabel Aga Monitor sa Victoria City. Thanks, gid tawe. Yes, Adilao, salamat man. Okay. Salud. Okay, enough na siya. Marley Gonzaga na
Okay, good afternoon lang da. Jonaline Ninyal, no? Jonaline Ninyal Dikripito. Good PM watching via FB and listening sa Transistor Radio. Maulan nun nga hapon, Ma'am Jonaline Ninyal. Good afternoon kag thank you kid. Ay nga mga anak mo. Okay, Teresita Constantino Agra, yes, Dana ina, ma'am. And thank you, Gid, sa mga nag-upod sa ito na online, ha? Salamat, Gid. Kag, yes, Virgo, si Virgo. Thank you, Gid. So, enough na nanay, balikan talang kamo karon man dugay-dugay. Salamat, Gid. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan. Yes, man si Tita Wilma magdugang sa aton sini mga greetings karon. Ang mga opinion anay sang aton sini mga palangga nga mga tagpalamati online kag sa radio. Da sa sender ba siling ni Ma'am Aina sa sender hindi gid pagproblemaha, i-deal nyo ang kagustuhan sang ginikanan nyo. Ang bata isa ka simana sa inyo, isa man ka simana sa bana mo. Jutay nga pag-antos updan lang sang pagpangamuyo. Oh yes. Thank you gid Ma'am Ana na Teresita Constantino Agra. Good afternoon po. Na siling naman ni Ma'am Juliet Malitado Patrimonio. Good afternoon Tita We sa letter sender kun ako sa imo Mrs. Sender. Mas cool gid ko kay imo na gid parents nag-offer, so grab it para sa future sang imo family kag kun parte sa imo anak pwede na alternate sila sang parents mo kag parents sang bana mo, a good peaceful life lang. So always pray to God nga magkatapos ka mo nga duha para hindi ka mo mabudlayan someday. Kag proud gid ko sa inyo parents kay supportive gihapon sila sa inyo. Thank you and good luck. Di ka pa na ma-inspire daydayan para gina sa imo nan. Ay nga mga anak ka mo. Nagdugang pwede si Mama Ana siling ni schedule nyo ang baby. Isa ka simana sa inyo, isa mga simana sa bana mo para wala problema. Di ba happy ang tanan? At least, magkatapos ka mo. Wow, salamat gid ma'am. Hambal naman ni masaludo gid siya. Hindi. Thank you gid na. Okay, thank you gid ma'am Ana. Okay, di na to siya na siling naman ni Ma'am Merly, no? Hambal ni Ma'am Merly Gonzaga. Good PM Tito. May comment lang ko. Pero sa layi, ang bata ara gina sa iloy hasta siya mag 7 years old, pwede lang na hulam-hulam. Yes, mas may matarong gid man siya kay siyang iloy. Especially kung naga-breastfeed ka pa, kag kinahanglan gid yang pag-atipan sang baby na according to law, kung legal ang paghambal. Pero hindi na naton pagpalabuton sa mga legality kung pwede pa lang, di ba lang Merly, no? Pero at least nakahagtag kita idea kay Dayan nga mas kagidya. Mas may edge ikaw, kay nga ikaw ang iloy, kag baby pa ang lapsag na. Mas may matarong ikaw, dira. Okay? Ma'am Merly, thank you, gid. Maulan nun, kuno nga hapon, hambal ni Jonalyn Ninial de Crypto sa ila-iya lugar. Okay? Kaduan na ito natong text hotline. A good PM tawe. Sa sender, kung sa akon lang opinion, gusto ko mag-upod lang kamuday.
kag sigihon lang ang pag-eskwela, kag syempre hindi nyo anay pagdugangan ang anak nyo. Thanks gita. Iya suggestion sa kainday ni Din, pwede nga mag-upod lang sila nga duwa nga mag-asawa, na? Pero control para nga hindi madugangan. May point ka man. Pero kabalo naman kita sa mga lamharo naton subong. So aggressive. Hindi na kung kaisaway na naginabali, no? Ang sa ginikanan naman ginaintyandi naton, nga baon nagapaniguro man ang tag sa kaginikanan. Mga ginikanan may handom nga kayuhan para sa ila kabataan. Well, anyway, thank you so much 4706. Inday dayan batian mo to. Pwede ginaa na. Titawe para kay Dayan, okay man lang na guro bisan sa boyfriend niya ang iya baby, kung okay man lang sila sang boyfriend niya ba na yan na kay nagpa-secret married ni sila mo hulam-hulamon niya lang kag eskwela gid anay maayo para mahatag maayo nga kabuhi sa baby niyo or sa baby niyo o syempre kag si baby mani ang sa baby man ang atong nag-comment no 4412. Thank you kid na kay Dailani Rumiano dira sa pag-open ko iya gito dayo no tawe man naga-monitor ko kay Dayan check to ang ginikanan mo pwede man ninyo mapasaylo-saylo ang bata ninyo sila nini thanks gid ara pa lang sa pinsar ko nagsulod ni Dayon 6609 ikaw na dason gali Mamalani thank you gid na insakto gid na istoryahan sang maayo wala imposible. Mayong hapon, si Charlotte ni Gali Tita Weng, always naga-monitor sa inyo sa Action Radio. God bless sa inyo, tenentenay. 8535, thank you so much. Tita Weng, liog lang tamyo family patrimonyo, si Kisha ni Agali, sang Sitio Minoro, Barangay Magalion Cadre. 2230, madamo gid nga salamat. Tamyaw lang, happy birthday kay Raymond Galabasa. Okay, natamyaw na ni Tita Wilma Kaina, pero syempre, mas maay pagin. Marley, welcome ko nito. Okay, God bless, kid. Alas 2:42 na ma-horoscope na si Tita Wilma. Yes, ito naman mga horoscope, mga zodiac sign para sa karon iya nga adlaw, Martes, Mayo 24, tuig 2022, mga Gemini ang aton una nga zodiac sign. Ang mga Gemini amo ining na taong Mayo 21 tubtob Hunyo 21, are Gemini ang imo horoscope nagasiling. Medyo mabulubugat ang lawas mo, kag problema mo ang pag-lose weight, ang suggestion sa imo sining zodiac sign, mag-jogging ka kada aga or mag-walking ka. Kung naga-office ikaw, kag kun ara sa mataas nga lugar ba do amon ba do Action Radio ba kung naga-work ikaw kag taas nga building hindi pagamitang elevator sa hagdan kasaka kag magpanaog adlaw kag right diet man ang himuon about thank you gid sa mga Gemini makayuhom na mga Gemini nga medyo may buyon mo 7-11-22 kag 39 mga masuwati nga numero jade green is your lucky color. Okay, ang mga Cancer Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Cancer, ano man ang ginahimo mo, ano man ang trabaho mo sa siningit yun, hinay-hinay lang. Kaghulag ikaw base sa ikasarang or masarangan sang imo sinilawas kag paminsaron. Kag isa pagid ka rekomendasyon sang imo sini horoscope, hindi ka magpa-talithi. Kay medyo mahuyang-huyang ang lawas. Yes, Cancer 5, 12, 33 kag 43 ang mga maswerte nga numero. Aqua blue is your lucky color. Yes, mga Leo naman ang mga Leo Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Yes, mga Leo, tagaan mo importansya tagaan mo importansya kag hindi ka dapat maakig, no? Kung komentuhan ikaw sang imo friend nga nakasala ikaw. Kag kung pwede pa lang
tadlo nga ang sala nga nahimo mo. Kung nakasala ka ginman, okay, himua ina, kay makabuligid sa imo. Yes, Leo, mga masuwati mo nga mga numero, just 6, just 9, 27, kag 33. White is your lucky color. Kag sa mga Virgo naman, yes, mga Virgo, Agosto 23, tubtob, Setyembre 23. I-enjoy mo na lang, Virgo. So, sa imo horoscope, i-enjoy mo. Tinguhaon mo nga mangin ma-plastar sa husto ang tanan mo nga hilimuon. Ibutang mo sa husto ang imo hilimuon, imo trabaho para karon nga adlaw, kay mangin malipayon ikaw. Kinanglan maplastar na kay nagagwang imo pagkamalipaton. So, sa imo iya nga horoscope. 7, 8, 36, kag 41, mga masuwati nga numero. Yellow is your lucky color, Virgo. Yes, sa mga Libre naman, Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Abi mo bala, Libra, may mga tao nga malipay. May mga tao sa balibot mo nga malipay kung magpadala-dala ka na sa kaugalingon ko nga kaugalingon ko. Sa kaugalingon mo nga nagakapikon ka sang ila mga ginahimo, ay ikaw gid ang ila sini nga sunlugon. Gani hindi ka gin magpadala-dala sa sunlog-sunlog dira para hindi ikaw maakig. Kaya ano gani ang manginit pierde. 4, 8, 27, kag 35, mga maswati nga numero. Blue is your lucky color. Kag siyempre, ang mga Scorpio naman. Ang mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, may pila ikaw ka mga plano iya nga himuon nga hindi madayon tungod sa unexpected bala nga mga insidente. No? Pero, don't worry, mangin okay man ang tanan sa ulihi. Scorpio, be patient lang 7, 22, 34, kag 39. Your lucky color is pink. Nabatian naton una palang inangabahin sa mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope. Gani, relax lang, na? Relax lang, kay mabalik pa na si Tita Wilma, dugay-dugay. Okay, kay Manang Perla kag kay May mayong hapon dira kag sa Bet Store. Thank you, Gid. Mabalik pa ko pagkatapos sang mga ini. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay double up. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, dati pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from ang pagbasa sa mga nabilin ng mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope, may ari kita na importante nga paaksyon. Ginapaaksyonan dira si Lucita Katuburan Mondihar sa may Kambukaw, may napla, check to na, no? Dira sa may Kambukaw, may napla, nga ginapangita ikaw ni Ruben Katuburan Bitita, no? Ina na nungod sa iya bata nga si Teresa Mondihar. Kung mahimo, contact ikaw sa cellphone number 0995-098-9556. Again, 0995-098-9556. Kung sino man ang nakakilala sa mga natungdan, palihog lang palinton. Ang nagapa-aksyon, Ruben Katuburan Bitita. Okay. Nang Lulit Castro, mayong hapon din nang sa may Carmelo Valley Home sa Talisay. Good afternoon. Kag siyempre man kay Inday Salisaw sa kay sa ila dira ni Bibi Roston. At tutukian mayong hapon na sa kay Vicky man kag kay Nunoy. Salamat gid. Kag sa Punta Taytay, Nanay Mary Segovia, mayong hapon lang dira sa inyo. Kag sa inyo gid tanan-tanan sa pamilya Palma dira kay Inday Cor kag kay Zalde. Good afternoon. Salamat gid sa padayon man nga pag-upod sa amon diri sa Action Radio Bacolod. Avelino kag Sandra Tiglay, Tatay Ino kag kay Inday Sandra, no? Mayong hapon dira kag madamo gid nga salamat. So, relax lang padayunon ni Tita Wilma ang mga nabili naton nga mga zodiac sign. Ay dali lang gid gali may ari patawi oh. Good afternoon nang please greet kay nanay kag kay tatay inaya. Happy anniversary kay nanay kag kay tatay Tita Wilma. Abaw happy anniversary ko no sa inyo tatay. Sinuoy ni nga tatay kag sinuman nga nanay. Basta nagpadala si 7810 na kay nanay kag tatay ni 7810. Happy anniversary. Monitor lang kami di sa La Carlota Tita we always good. Ay alang-alang na ko anak relax lang anay kay horse ko pa si Tita Wilma. Ara nakita sa Sagittarius na ang mga Sagittarian na taon Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Wow, kon pinansya, kun kuwat na paghambalan daw maswerte na ang mga Sagittarius kag angkon ang maayo nga lawas. Healthy ang mga Sagittarian today pero may challenge, ha? May challenge sa tunga ninyo sang imo palangga. Na kung nanuman nina, kamula na kabalo. Hindi na kami mamangkot na 2-12-28 2-12-28 kag 37, yellow is your lucky color. Okay, Capricorn, na mga Capricorn naman, Disyembre 22, Binero, Justin 9. Don't worry, Capricorn, sa tanan nga ginaplano mo, on support gidya ang imo love. Gani wala ka dapat kabalakan. Baka nami lang kinahanglan paminsaron mo gid sang maayo ang imo mangin desisyon. 3-13-34 kag 41, indigo is your lucky color. Kag sa mga Aquarius naman, Aquarius Enero 20, tubto Pebrero 18. Kung ano man ang ginaplano Aquarius, padayuna. Tungod makahatag pagid ina sang kaayuhan sa imo kabuhi. May mag-eksena man, pero hindi siya mangin madinalagon. 6-8-28 kag 38, brown is your lucky color. Kadtuay naman natin ang Pisces. Yes, Pisces. Pebrero 19 tubto Marso 20. Pisces or mga Piscian, wala ikaw or wala man kamo sang iban nga handom kundi nga matagaan sang kalipayan ang inyo pinalangga. Pero kinahanglan tumanon nyo gid ang inyo gin pangako sa iyo. 1-23, 29 kay 41 mga maswati nga numero, red is your lucky color. Yes, sa mga Aries naman, Aries Marso 21 tubtub Abril 19.
Arian, sunod sa imo horoscope, mahimuon ka nga sakripisyo. Sakripisyo sa patagsang paghigugma, kabaylo ina, pero may kabaylo ina. Kabaylo ina sang kalipay nga ginahando mo. Isa pa, likawan mo lang sunod sa imo horoscope nga magpakapoy karon nga adlaw. Mas wati mo nga numero, yes, 2, 23, 38, kag 40, red is your lucky color. Kag siyempre, ang Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, mga Taurian, ano man ang himuon ninyo, kinanglan mapakita kamo sa inyo abilidad, diba? Ang inyo hulag, ipakita ninyo sa inyo hulag, kag sa inyo aksyon, ang inyo abilidad. Tungod dira, may mag-admire sa inyo. May magadayaw sina. Kaya mo nang bala sila nga, kung para sa imo, para gid sa imo. Mas wati mo nga mga numero, 3, 20, 31, kag 40, brown is your lucky color. Nabatian nato ng itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope karon nga adlaw, Martes, Mayo 24, tuig 2022. Impuntulis 3, ito na ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Amen and thank you, kid, na sa pagupod sa pagpangamuyo sa itong 3 o'clock prayer. Yes, so ay taka nalipatan si Ms. Jane Eldori Candido. Salamat, kid, na? Upod ya si Joy sa sininga hapon. Salamat, kid. Kag kay Alma Posisyon Gonzales, right? Salamat, kid. Alma Gonzales Posisyon. I'm sorry. Kaago o gali, no? Antes man kita magpaalam, nagapalabot man kita sa aton pagpakigunong sa pamilya Polyapoy, no? Sa pagtaliwan sang Iloy ni Inday Alma Polyapoy. Ma'am, our condolences sa bugos-gid nga pamilya. Okay? 3:02 na, gani si Tito Wilma magapaalam sa inyo sa karoniyang adlaw. Kaganga ito naman Bible verse of the day, halin sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 14. For we believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will bring Jesus those who have fallen asleep in Him. I can't say goodbye. So boys na naman, standby sa mitong mga drama, mensahe sing paghigug. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio! Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga. Wala ng traffic. So, nag-transit dito